This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. The jewel of the Sugar Island, ini ang tawag sa Sipalay City. Bugal sang Negros ang katahom sang baybayon sang syudad. Paborito nga kaladtuan sa mga turista nga nagapangita sang matawhay nga bakasyonan. Pero isa kadako nga pagtilaw ang ginaagyan sa subong sang syudad matapos ang paghalit sang bagyo nga Odette. Matapos ang isa ka bulan, aton ging kamusta ang Sipalay. Kung pagkatapos ang bagyo nangin brown ang kolor sang kakahuyan pasulod sa syudad, subong amat-amat na nga nabuhi liwat ang iban nga mga puno sang kahoy, may green ka na nga kolor nga makita. Pero pagsulod namon sa Barangay Hill, Montilla, makita ang mga wasak sa gihapon nga mga pamalay. Isa na kabulan ang nagligad sa nanghalit si Odette. Ang barangay hall nga wala pa ma-turnover sa contractor sa opisyales, daw ginpanitan ang atop. Ang ini nga footwalk sa kilid sa eskwelahan, hindi mo maintindihan kung nga nagkalaabugid sini ang itsura. Kung makita mo ang sitwasyon sa sulod sang eskwelahan, hindi mo ma-imagine kung ano kakusog sa baha kag hangin nga nagpanghalit. Sa main highway, ang ini nga mga lalaki nagapanghimos, nagapaninlo, may baho kuno nga nagausbong. Hindi sila kabalo kung tawo o kung sapat ang yara sa idalom ng sini nga mga nautod nga puno sang kahoy. Yung galabay lang doon lang isa. Oo, lang isa. Kila niyang baho kung tao pag sapat do tao kay pagdagan. Si Rosemary Oxenia sa ugangan niya nalang anay naga-star. Wala man sa may nabilin sa iya mga pagkabutang, bisan na ang iya nga balay. Kaya nga wala ko kaldero, wala pinggan, wala tanan-tanan sa mga destinamon. Kaya balay ko, ubagin tanan. Sa siningabahin sa barangay, nagtabok ang tubig baha. Kalabanan sa mga bangkay sa mga nagkalalumos, diri nagkalakitan. Halos ang tanan man nga mga survivor nga naanod sa suba nga taga-barangay Kabadyangan, diri gindala sang baha. Malayo ang Kabadyangan, suludlon. Pagpadulong namon didto, may mga madrigikan sa San Jose nga nagadala sang ilimnon nga tubig kag pagkaon. Hindi mahapos ang magdala sa relief goods, ilabi na ang tubig. Kilometro ang lalakton para malabot ang sitio Kalatong. Mano-mano lang kasi dito kami distribute. Dito pa sa Piyak. Kasay. Patabok mo kamo tanan. Sa ito pa kami tanan kay dito kami distribute. Okay. Para malabutan sila kung di na pag namuton to, paano lang tabi sila? Diri lang pero may matagaan kasi kung along dahing may matagaan. Oo, iba niya sa sul, wala, hindi pa labot. Layo pa sir. Layo pa to palangalay na. Ang ini nga lugar nga ginaagyan sa mga tawo sa duanay katubuhan, pero subong daw disyerto na. Bato kag balas dala sang baha ang nagtabon. Malabyan ang suba nga nag-awas, kinahanglan ini nga tabukon para makalabot sa Kalatong. Makatungkad ko na da nang? Matungkad ko na da? Ang nakulbaan ko ako? May nag-alisngaw nga baho malapit sa suba. Siling sa mga residente, may patay nga karabaw sa unhan ng namon. Kamu na may bawa din ha? Bukog na lang bilen. Bukog na lang sa Karabaw, Bilen? Di Karabaw, ganit ko nung bukog na Bilen, Narado. Sa Kalatong, nagabagtik ang duta. May mga naanod nga puno sang kahoy bisan diin. Ini ang nagaserbi gani nga lalatayan sa mga pumuluyo. Babae kag lalaki nagabinunugay para lang madala ang ilimnon nga tubig sa sitio. Ang ini nga balay natumba. Wala pa napatindog sang tagbalay. Hindi na kuno mapuslan, kinahanglan magsugod liwat. Wala mo gipabalik, tindog? Hindi naman matindog balik sir kay natumba nagkakali kinabalik. Hindi na ka mga nag-star. Dito sa amon lulo. Sa bukid na gid. Sa bukid ka mga nag-star na lang. Hindi na gini mapuslan? Ito anong plano nyo? Mapatindog naman di ba Bago? sir kung may aran hon budget nga mapatindog. Masugod liwat. Ginpakilala sa mga residente sa akon si Pinky Hilwano. Isa na siya kabulan nga nagapanglakaton para makita ang lawas ang apat niya ka mga himata. Ang 11 partner, duha ka mga anak,
Kag isa ka apo, missing sa gihapon tubtub subong. Ang isa niya kabata na sapuan nga patay. Giniistorya niya liwat ang natabo sa pagbubo sang bagyo. Te mo to ginaduhol ko siya. Siling ko ga saka sa babaw sang atok maluoy ka man sa akong kapit man sa akong maluoy. Te mo to nagsaka sa Tapos, pagsaka iya. Dugay-dugay, wala niya mapunggan ang pagtulo sang iya nga luha. sige lang manang, okay lang. Sige lang. Sige lang, ma'am, normal na. Sige lang. Sakit sa dughan pamatian ang iya nga istorya. Wala sa may nahimo samtang nagapangayo sang tabang ang iya anak nga nagakalumos. Amo to nakakita na mo kasang gagmay nga gapo ginapiyatan ko lang bisan gagmay kayo amo ang ginauyatan ko. Nagasingitan ko sa akong mga bata kag sa akong bana. Sa gagmay ko mga bata kag apo. Hindi na sila. Wala mo na siya nakita. Huwag ko sila nakita. Pag abot sa unahan na mo to nabatian kong tingog sa among bata nga gamay. Nga si Aldrin, nga pangabulig sa akon, ayawan ko pagita kong diin sa lapit. Ano ginahambal niya? Singit sa mama, buligi ko ma. Maluoy ka ma, luwas sa ako ma. Dalom ng tubi. Na mama, buligi ko ma. Sige, singit mama. Hasta nga nakatawag sa ngalan ni Papa ya. Ikalima, yung natawag ni sa ngalan ni Papa na nadula iya tingog. Makapila siya kabeses na wadaan sang animo. Tubtub, naluwas siya sang iya nga bata. Dira na ko nakabatay sa iya tingog nga bira-bira nga singgit yung nga nakasuka na ko sa tubi. Ang tanang nga tubi nga ako na inom na suka ko. Dira ko nakabatay sa iya tingog. Ano hambal niya? Ya mama, diin ka na ma. Ya mama, sabat ma kun ara kada ma. Ano to na naubos ko na suka ang tubig nga ako na inom mo to nakasabat ko sa iya nga ari ko diri day. Para mabuhin-buhinan ang kapinot sa dughan nga amon ginabatsag samtang nagapamati kay Pinky, nag-share ko anay sila sa pangyamis. Sa atop sang balay ni Narciso Barabat nagpaligad sang gabi, ang tanan nga kaingod nanday Pinky, tubtub nagsanag pagkadason nga adlaw. Ang ngalan nga Odette sa sininga dingding, palatandaan kung ano kadalom ang baha. Nakatipon-tipon ang pumuluyo sa sininga sitio para makaambit sa tubig kag pagkaon nga dala sang mga madre. Si Pinky, yara lang sa higad, nagakaurungan. Hindi lang mga tao, kasapatan kag pamalay ang apektado. Ang turismo nga mo ang dako nga bulig sa ekonomiya sang syudad natamaan man. Ang Malinab Lagoon ang kilala bangod sa blue nga tubig kag mga balagon nga pwede makabitan. Popular din sa Sipalay pero subong amo sini ang itsura. Daw nangin lamawan, may mga nautod pa nga mga puno sang kahoy nga ari diri. Kinahanglan pa nga himuson para magwaliwat ang matinaw nga tubig halin sa idalom. Sa barangay na Uwang, ang mga resort na tamaan man. Ang tag-iya sang Steven and Pressing nga resort amon pa naabdan nga nagabulig sa iya nga mga tinawo nga matakod liwat ang atop sa dining area. Nahulab ini. Suno kay man ang Presi, bulan sang Disyembre dapat makabawi na sila kay fully book sila kay nag-open na ang borders. Wala sila maglaom nga mas may dako pagid nga pagpanghangkat nga maabot. Ting pandemic Nagsugod, grabe. until sini. We were hoping nga tani ang December, kaya nag-open borders, makabawi na gid. Oo, lipay-lipay na kami siyempre, fully book kami, and then ang border open na, so hindi kami ambulembla sa mga client, kay ang guest namon, kung damo, mga paperwork, tamaran makadto. So kung open ang border, daw damo, yan ang convince na makadto balaw. Ang tanan nga mga open cottages na ubos guba.
Gani liwat na naman sila nga nagpatukod sa bag-o nga mga structure. Nagbuho gini siya bala deeply nga buho. Tungod So sa? kinano lang ni namon. Nagbuo tungod sa... Tungod sang flood. Oo. Nagbaha nga diya? Oo, nagbahagi na dito po. Actually, wala ko. Di pa paabot ko buho na siya. Ang bag-o gid lang natapos nga taytay pagkadto sa Langob ug Sugar Beach, wala makaluwas. May parte nga naguba. Amat-amat pa lang nga nagabalik ang supply sang kuryente sa syudad. Sa public beach front, may mga turista na nga nagasinulod. May mga nagakinaon na. May mga pamilya nga nagalagaw. Amat-amat na nga nagakabuhi ang turismo. Amat-amat ang pagbangon ng syudad. Pareho sa matahom nga sunset sa Sipalay, malawig ang kagabihon sa kada pagtunod sang adlaw, pero sigurado liwat ini nga magabutlak. Bagong tuig, panibago nga panugod para sa mga tuman nga naapektuhan sa bagyo nga Odette. Makapoy, mabudlay pero kinahanglan nga magsugod liwat. Ang importante, buhi. Kung lang nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping Dinuming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kagini ang Tripping Dinuming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!